Sa number 9, matapos nga nagsapol ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o Tieza sa Bacolod City Government sa tinalikdan nga semana, nagpasalig ini nga sila na mismo ang mapatukod sa power supply para sa BCGC fountain. Ini matapos nga nagpabutyag si Mayor Greg Gasataya nga wala na siya malipay sa construction sang Tieza, ilabi na nga natukiban nga wala gali madala sa kontrata nga butangan power supply ang nasambit nga fountain. Kinsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga pangitaan na sa paagi sang Tieza ang pagpatukod sang power supply. Dugang niya, hindi na masarangan sang existing power supply sang BCGC ang requirements ng fountain. Rason nga kinahanglan may kaugalingon gid ini nga kuhaan sang supply. Naghatag man sang rekomendasyon ang City Engineer's Office may angot sa required capacity sang amo nga power supply. Nagpasalig man ang Tieza nga sa Setyembre o kun Oktubre sini nga tuig matapos ng rehabilitation sang Bacolod City Public Plaza kag BCGC fountain area. Sandig sa kontrata, sang Oktubre 2025 pa dapat natapos ang 300 million pesos nga proyekto. Pwede na sila ka variation order actually. So if ang nakabutang sa kontrata may aras ang variation, allowed na siya sa rules naton nga pwede ka-request ang contractors ang variation order kay para maliwat ang ano. If there are additions or changes to be made sa project.